Matapos may nagpositibo sa COVID-19 sa unang batch ng OFW nga nagpauli. Iloilo City Mayor Jerry Treñas nangabay kay Congresswoman Jam Jam Baronda nga hindi pag-intrahan ang proseso sa pagpapauli sa overseas Filipino workers. Alkalde gintawag pa ang kongresista nga sekretarya sang Interagency Task Force. Apang Congresswoman Baronda ginathag nga wala ini nagapasilabot sa pagpauli sang OFWs. Yaring balita nga atong gintutukan. Malapit 50 ka mga overseas Filipino workers ang magapauli subong nga semana halin sa Metro Manila. Pinaagi sa opisina ni Congresswoman Jam Jam Baronda. Suno kay Mayor Jerry Treñas, wala sang koordinasyon nga natabo angot diri. Kag hindi siniluyag nga maliwat ang sa first batch nga siyam ka OFW ang nagpositibo sa rapid test kag sanggin paidalom sa RT-PCR test. 5 ang nagpositive. Bangod sini ginapangabay sang alkalde si Baronda nga hindi na kuntani pag-intrahan ang pag-repatriate sa mga OFW para hindi mangin komplikado. Hindi na lang ninyo pagamuha, kay papulion na lang ni Balangan. Ambis nga tapos ta na ning trabaho ta, ginagamo pa nila. Palihog lang akon pangabay ko kay Jam-Jam. No, ay man kita gaaway nga duwa. Ginklaro naman sang kongresista nga naga-facilitate lang man ini sa National Interagency Task Force agud mapadasig nga makapauli ang mga OFW. Wala naman ini nagapasilabot sa listahan sa mga OFW. Kaya request sila sa akon nga bulig. So that is why amo lang na ang akon nga participation, no. I'm just trying to link ang IATF Western Visayas to whoever nga gusto nila makontak para mas speedy ang ilang ang pagsabat sa ilang mga pamangkutanon. Gintawag naman ni Treña si Baronda nga sekretarya sang IATF. If she is now a member of the National IATF as secretary, then siguro may official function siya as the secretary of the IATF. Ano na siya, secretary IATF? Doon hindi agad mo punggan lawas siya, tipay labot siya eh. Para naman sa kongresista na misinterpret lang iya pagbulig sa mga OFW. Dugang pa sini, depende naman sa IATF kung palakto ng mga OFW kung nakasunod sa husto nga proseso. Wala kita ga-intra, nagabulig lang kita sarangan naton bilang congresswoman para at least mabuligan naton schedule ang mga OFWs, ipa-PCR sa Manila. Sa pamangkot kung maayo ang pagtamdanay sang duha, I do not know, but why kaya misinterpret? Kung gusto niya, ma-secretary na siya sa IATF. hindi naman pagpahanugutan sang syudad nga may magdak nga barko sa mga puerto nga may sakay nga OFW kung wala sang koordinasyon sa city government kag regional IATF. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.